ang Art Floreta Pawn Shop and Jewelry nga may sanga sa Dalan Cuangco, SM City, Robinsons Iloilo, Robinsons Haro, kag Plazuela de Iloilo. Nagadulong sa inyo son at panawagan. Ginapanawagan si Mr. Reden Vilasa sa Barangay Cagbang, Oton, Iloilo na magakadto sa Public Attorney's Office o Napao kaya importante ka tama sa Pebrero 23, alas 11 ang atak na sa aga. Si Attorney Leo Odio ang mga nagapanawagan. Dugang nga panawagan, ginapanawagan ang tanan nga mga himata kakilala kaabyanan ni Reverend Father Ramon C. Baron na siyang nagataliwan sa Pebrero 2 sa edad nga 69 anyos iya sining haya sa ila sining puloyan sa Barangay Hilikon, Montinola, Cabatuan, Iloilo. Ang iya sining lubong pagahiwaton sa Pebrero 23 sa launang takna sa hapon ang iya sining misa dira sa Our Lady of Candles sa Hilikon, Cabatuan, Iloilo las 9 sang aga. Iya sining pamilya amo ang nagapanawagan. Tumuman ginapanawagan kung sinong nakakita sa iya sining bag nga nadula ini sa bus na iyang ginasakyan halina dira sa may area sa Lapas sa pakado sa Freedom Grandstand kag may mga importante nga ID ang iyang sining bag nga itom kag nakapangalan sa kay Jed Hitozo. Palihog lang nga mag-contact sa sining numero kung inyo nga nakita sa 0998 501-42536 kung inyo nga nakita. Madamo nga salamat ang tagiya amo ang nagapanawagan. Ginapanawagan kung sino man nakakita o kung nakapulot sa nga iya sining wallet nga nawigi din sa tricycle nga ilang ginasakyan halina sa may Timawa kakadto sa may area sa Molo Plaza. Kaga importante katama yan sining mga ID nakapangalan sa kaya Froilan Soron Senior. Kung sino man ang nakakita sini, palihog lang ang mag-contact sa sining numero 0964-112-4412 kung inyo nga nakita. Madamo nga salamat ang tagiya ang mga nagapanawagan. Ginapanawagan sa Noel Silivio sa Barangay Igdagmay, San Joaquin, Iloilo, sa Bungman Marvin Semblante, San Santo Domingo, Arevalo, Iloilo City. Nga magkadto sa Public Attorney's Office o Napao, kaya importante katama. Si Attorney Jolian Sabinosa amo ang nagapanawagan. Kaginapanawagan ko na sinong nakakita sa nga iya sining nadula nga wallet nga may nadadari nga mga importante nga ID lakip na ang iya sining cash kako na sino man nakakita sini nadula sa may area sa nga Barangay San Pedro, Molo, Iloilo City. Palihog lang ibalik sa Bombo Radio kung inyo nga nakita. Madamo nga salamat ang tag-iya amo ang nagapanawagan. Ginapanawagan ang tanan nga mga kakilala himata kag kaabyanan ni Michael Adrian Aliposha Amador nga siya ang nagataliwan sa Enero 29. Michael Adrian Alposha Amador nga siya ang nagataliwan kaga nga iya sining bangkay ginahaya subong sa ila sining puloy-an sa Barangay Ayaman, Cabatuan, Iloilo. Iya sining lubong pagahiwaton sa Pebrero 21. Iya sining misa sa San Nicolas de Tolentino Parish Church, Cabatuan, Iloilo sakna launa sang hapon kaga ikadulong sa iya sining tapusan nga palawayan sa Cabatuan Public Cemetery. Madamo nga salamat ang iya sining pamilya amo ang nagapanawagan. Ginapanawagan sa tanan nga mga himata kagkabyanan kakilala ni Anay Yapo ng barangay sa nga Barangay Pangipasi City nga si Eduardo Eddie Lapating nga siya ang nagataniwan. Kaga nga iya sining bangkay ginahaya sa ila sining puloy-an dira sa High School Drive, Pasig City. Iya sining lubong na talan na Marso 1 launang takna sa hapon. Iya sining misa pagahiwaton dira sa Pasig Parish Church kaga igalubong sa Pasig Cemetery. Madamo nga salamat ang iya sining pamilya amo ang nagapanawagan.
Subong man ginapanawagan ng tanan nga mga paryente kag kakilala ni Jovita Arinal Elmagin nga siya ang nagataliwan sa nga Enero 27 kag iya nga lubong pagahiwaton sa Pebrero 26 sa launay media na sa hapon iya nga misa pagahiwaton sa Oton na Paris Church kag ikalubong sa Oton na Public Cemetery. Siya ginahaya subong sa ila sining puloyan sa Barangay Pulo Maestra Vita Oton na Iloilo. Madamo nga salamat ang ila sining pamilya amo ang nagapanawagan. Subuman na ginapanawagan kung sinong nakakita sa nga iya sining nadula nga wallet nga may dadering nga mga nasari-sari man nga ID lakip na ang iya sining cash ATM card kag iban pa nga nadula ini ang iya sining wallet sa iya sining bag kag posible nga kawat ini sang kawatan or ungod nga ginakuha sa iya sining bag samtang nagasakay sa di pasahero nga sarakyan. Nakapangalan ang ID sa kay Anita Flores sa Baynosa. Kung sino ang nakakita sini, palihog lang nga mag-contact sa iya sining cellphone number 0970-5604-136. Madamang salamat ang tag-iya ang mga nagapanawagan. Ginapanawagan ko na sinong nakakita sa wallet niya na may nadadaring kwarta kag iya sining importante na mga ID, iya sining cash na 3,000 pesos, iya sining driver's license, ATM card kag iban pa nga mga importante nga resibo nga nadulay ni sa Pebrero 3 kag kung sinong nakakita sini ginapanagiyahan ni Roberto Babe Cofreros. Palihog lang mag-contact sa isang cellphone number kung inyong nakita sa 0963-4401-234 kung inyo nga nakita. Madamang salamat ang tag-iya ang mga nagapanawagan. Ginapanawagan sa tanan nga mga kakilala kagabihanan ni Alfredo Lolo Bodol Alberca di Pasukat nga siya ang nagataliwan sa Enero 29 kag ginahaya subong sa ila sining puloyan or sa balay sang iya sining bata sa Barangay Kabilawan na Zone 5 Barota Canuevo Iloilo. Iya sining lubong pagahiwaton sa Pebrero 21 Sabado nga adlaw sa Zaraga Catholic Church Las 8 ang takna sa aga kag igadulong sa Whitehaven Cemetery sa Zaraga Iloilo. Iya sining kabataan ang mga nagapanawagan. Subuman ginapanawagan si Susan Blancia sa Barangay Tanza Esperanza, Iloilo City nga magpakikita sa kay Attorney Jasmine Doncilio sa Public Attorney's Office o Kanapao kaya importante katama si Attorney Jasmine Doncilio amo ang nagapanawagan. Subuman ginapanawagan ang tanan nga mga paryente kaabiyanan kagkakilala ni Joseph Sampane sa Honia na siyang nagataliwan kag ginahaya subong sa City Onas, Santa Cruz, San Miguel, Iloilo. Iya sining lubong natalana sa Pebrero 20, Biyernes sining adlaw kag ang iya sining misa Las 2 ang takna sa hapon sa San Miguel Paris Church kag ikalubong sa San Miguel Municipal Cemetery. Madamang salamat ang pamilya sa Honia ang mga nagapanawagan. Subong man ginapanawagan kung sino nakakita sa nadula sining plate number sa nga iya sining motor kag ginapanagiyahan ini ni Chomar Delgado kung sinong nakakita sini palihog lang nga mag-contact sa iya sining cellphone number sa 0910-436-5200. Madamang salamat ang tag-iya ang mga nagapanawagan. Kung man ginapanawagan ko na sinong nakakita sa wallet nga na binili sa jeep nga balwarte nga may nadadaring cash nga 29,000 pesos mga resibo sa nga ahensya ID kada importante katama. Kung sinong nakakita sini palihog lang nga mag-contact sa iya sining cellphone number 0907-04-00102 kung inyo nga nakita. Kinanglanon ang iya sining nga mga resibo kag kwarta kag ginapanagiyahan ini ni Erwin Larios. Palihog lang ibalik sa Bombo Radio kung inyo nga nakita. Madamang salamat ang tag-iya ang mga nagapanawagan. Sa ginapanawagan ko na sinong nakakita sa nadula sining brown envelope na may nadadaring nga mga titulo sa nga duta ang pasahero nagasakay ini sa pulang jeep nga Mandurriao pakadto sa Mayharo kag nalipatan niya iya sining envelope kag ang titulo nakapangalan sa Cairo Dilen Lorelia
Parenio. Kung sino ang nakakita sini, palihog lang ibalik sa Bombo Radio, kaya importante katama sa tagiya ang iya sini nga dokumento. Mayara nga pa diya nga pagabatunon kung sino nga makabalik sa nga iya sini nga nadula nga titulo sa nga duta. Ang tagiya amo ang nagapanawagan. Ginapanawagan si Cecilia Benco sa Solao ng Barangay Wilson City Proper na magpakikita sa kay Inday ni Morena kaya importante katama. So mo man ginapanawagan ko na sino nakakita sa nadula sining wallet nga may nadadari nga cash, mga ID kag ATM cards, nadula ini sa may area sa South Baluarte, nagasakay sa jeep pakato sa may city proper, pag kung sino man ang nakakita sini, yan sini nga ATM card, ID kag iban pa, palihog lang nakapangalan sa kay Ray Reyes, ibalik lang sa Bombo Radio kung na inyo nga nakita. Madam mga salamat ang tag-iya ang mga nagapanawagan. Ginapanawagan ko na sino nakakita sa nga brown nga wallet aniya nga may nadadere nga mga importante nga ID kaga iban pa kung sino man ang nakakita sini palihog lang nga may cash ina nga masobra 7,000 pesos nga nawigid din dira sa may Lapaz Market o Tikod Lapas. Kung sino man nakakita sini palihog lang ibalik sa Bombo Radio. Madamo nga salamat ang tagiya amo ang nagapanawagan. Pag ginapanawagan ko na sino nakakita sa wallet man nga nadula ini sa taxi nga iya nga ginasakyan kag may mga ID dira nakapangalan sa kay Eliza Panes kag iya sini nga cash nga ibayad kon tani sa tuition fee niya nadula pa. Kung sino ang nakakita sini palihog lang ibalik man sa Bombo Radio. Madamo nga salamat ang tagiya amo ang nagapanawagan. Ginapanawagan ko na sino nakakita sa wallet nga ito na may nadadaling ng mga ID kag nadula ini sa ungka nga jeep. Kung sino man nakakita palihog lang mag-contact sa iya nga cellphone number 0963-858-62665 kung inyo nga nakita. Madamo nga salamat ang tagiya ang mga nagapanawagan. Ulihin natin nga panawagan, ginapanawagan kung sino ang nakakita sa nga iya sini nga wallet nga nadula man na may mga senior citizen ID. Iya sini nga ATM card kag iya sini nga alahas nga sa sulod ng wallet niya nagabalora 10,000 pesos kag nadula ini nagasakay sa di pasahero nga salakyan halina dira sa may area sang Haro pakato diri sa may city proper kag posible nga ginkuot man sa nga kawatan niya sini nga bag sakay sa tagbak Haro liko nga de pasahero nga salakyan. Nakapangalan ng ID sa kay Aida Gansero Aguilar. Kung sino man nakakita sini, ibalik lang sa Bombo Radio. Madamo nga salamat ang tag-iya ang mga nagapanawagan. Amo yatong madulong naton nga mga hat panawagan.